sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentar. Tanan ang tagdumalahan sining muragwagan. Madamugid nga salamat. Sa pinalanggan namon nga Negbusan, kami ang inyong kapulisan sa Public Information Office. Nagaimbita sa inyo na magpamati sa Nokbo in Action. Mabatian kada Domingo nga adlaw, alas 3:30, tugtob alas 4 sang hapon. Sa sining nga programa, among pagkatalo kayo ang mga topiko amot sa droga at terorismo. Sa tanan nga tagpalamati isang Aksyon Radio Bacolod. Mayong hapon, ini si Police Staff Sergeant Evan Margallo ang inyo pulis nga alagad sa kahanginan. Sa ngalan sa aton Provincial Director sang Negros Occidental Police Provincial Office nga si Police Colonel Romy Inway Palge, subong man sa iya nga Deputy Provincial Director for Administration nga si Police Lieutenant Colonel Wilfredo Abordo. Subon man sa iya nga Deputy Provincial Director for Operations nga si Police Lieutenant Colonel Nazar P. Canha. Sa Chief ng Police Community Affairs Development Unit sang Negros Occidental Police Provincial Office nga si Police Lieutenant Colonel Renante R. Humukan. So busy sila no subong ni sir no. Nagkandak sila sang barangayanihan sa city sang Sipalay. So ang Sipalay apektado gito sang bagyong Odette sang nangligad no. So nagkandak sila to sang barangayanihan para ipabatsyag ang aton nga gobyerno sa mga biktima ni bagyong Odette. Subong man sa ngalaman sang aton nga Public Information Officer nga si Police Lieutenant Colonel Edison N. Garcia kag si Ma'am Abigail Donasco, Police Lieutenant Abigail Donasco. Ginaabi-abi namon kamo sa aton nga programa naman sang Negros Occidental Police Provincial Office PIO ang Nokpo in Action. Aton nga topiko sa sini nga hapon nahanungod sa Social Security System kag aton manging kaupod ang Regional Communications Officers sa Visayas West 1 Division sang SSS Bacolod. Aton kilalawon sa hindi madugay no. Pero antisina aton sa aton nga segment maayong aksyon, maayong balita. Duwa ka separado nga relief operations ang ginpatigayon sang Nokpo sa pagpamuno sang aton nga Provincial Director nga si Police Colonel Romy Inway Palge. Kaupod ang protocol officer mismo sang aton nga presidente nga diri na assign sa Negros Occidental. Kag subong man siya man na ang owner sang Pulita Lavatrice Detaliata. So si Miss Jasmine O. Igan. Sa mga biktima sa bagyong Odette sa Barangay Kabadyangan kag sa Barangay San Jose sa siyudad sang Sipalay. So ang Barangay Kabadyangan didto gid sila na damo gitong na biktima no kay ang ilang nga suba sa kilid nag-awas so damo gito nagkalaguba nga mga balay, mga puloy-an kag subong man ilang nga pangabuhi-an. So natabo ang aton nga relief operations sa Christmas Day mismo, Disyembre 25 sa sininga tuig. Ginabulubanta mga masobra 2,000 ka mga residente ang nakakuha sang relief packs. Subong man ang mga kabataan, nakabaton man sang fast food meals. So isa ka fast food chain diri sa Bacolod, nag-provide sila sang meals no. Kag subong man may mga hampanganan. Sa nasambit nga programa may araman pahampang sa mga bata kag may premyo. Makita ang mga kasadya sa mga mata sang kabataan kag subong man sa mga residente sa mga nasambit nga barangay. So dako ang pagpasalamat ni Honorable Candido T. Papasin, ang barangay chairman sang Barangay Kabadyangan
Kag subong man si Barangay Chairman Marlon Bebing Canillo, Barangay Captain sang Barangay San Jose, Sipalay City. So pasalamat sila kay sa aton nga provincial director, sa aton nga tanan nga kapulisan subong man sa Sipalay PNP, kag especially sa kay Miss Jasmine Igon. Subong man mga kabyanan, nakapreparado ng aton nga guest. Okay, ara ng aton nga guest. So update nyo ako sa pag-abi-abi sa aton nga guest sa sini nga hapon. Aton kilalahon ang Regional Communications Officer sang Visayas West 1 Division sang Social Security System Bacolod. Walay libad si Ma'am Charis Magdalene L. Avila. Mayong hapon, Sir Yes. Evans. Mayong Yes, hapon ma'am. sa tagapalamati sa NOCPO in Action, Sir, sa Action Radio. Maayong hapon, ma'am. So, salamat gid sa pag-upo diri sa aton. So, nang ligad tani ng Yes, guest na tadi galing kay do may nagka-problema kita sa technicalities, no? Yes, sir. Alang-alang. Yes, ma'am. So, mas maayo gid nga ari kita subong no kaupod ta na si Ma'am Charis Magdalene Avila. Okay. Thank you. Ma'am, nang antes kita magkadto sa aton nga topiko, pwede mo bala ma-introduce ang imong nga kaugalingon, ma'am? Okay, sir. Ako galing mo si Charis Avila, ang Regional Communications Officer diri sa Visayas West 1 Division. Ang sakop ng Visayas West 1 Division ng SSS amo ang Bilog nga Island ang Negros ug Siquijor. Yes, ma'am. Okay, so ang imo nga sakop kali Bilog nga Island sang Negros Occidental, Yes, sang sir. Negros kag subong man sa Siquijor. Yes, ma'am. So before kita mag-proceed gid deeper, no, pwede mo bala ma-explain pagid kung anong aton nga SSS. Sir, ang SSS, no, amo ni siya ang Social Security System na state run na social insurance program para sa mga workers sa private, professional kag kasubong man sa mga informal sectors. Gin-establish ni siya since September 1, 1957. So 64 years na kita, sir, no, nag-servisyo publiko sa aton nga mga SSS members. Aton nga ang SSS nagatuyo nga mag-provide ng meaningful protection sa mga members kag sa ilang nga mga families sa mga hazards bala, sir, nga hindi na madulaan sila income or maging financial burden ng aton nga mga SSS members sa ilang pamilya. Yes, ma'am. So mo ginaka-importante ang aton nga ginatawag nga mga insurances, no? Specifically ini ang SSS kung nga agin design ni siya to protect against mga hazards no, nga kung incapable na nga mag-gain sang income, may ara nga ma-support. So government ni siya, ma'am, no? Yes, sir. We are in government operating, sir, no, na GOCC kita, sir, nga gina-consider. Yes, ma'am. So, government-owned and controlled corporation. Yes, ma'am. Ano ang mga serbisyo, ma'am, nga ginahatag naton sa aton nga mga miyembro? Sa aton nga mga members, meron kita nga short-term nga mga benefits, ang aton sickness, ang aton nga maternity, sa disability, sa subong man sa aton nga long-term nga benefits, ang retirement, kag ang death, kag ang funeral, sir. Kag ang pinakatago naton nga program para sa aton nga mga members ang unemployment benefit. Ang mga ang gitawag nga unemployment insurance o kung involuntary separation benefit. Okay, so ang pinaka nabalaan gilang gid naton ang retirement, no, pero damo pagid gali mga services pagid nga gina-offer. Oo, sir. So kung magbata ka, atong May maternity, maternity kita yes. para sa aton nga female Yes. members. May maternity nga benefits nga makwa. So kung madulaan ka man gulpi obra kag member ka sang SSS nang may ara man kita ta. unemployment benefit. Yes, ma'am. Okay, so dako gid nga bulig, no. Pero going to sa aton nga topiko, ma'am, nga retirement pension. Sino maka-benepisyo sini, ma'am, nga service from SSS? Ang retirement pension naton ginahatag naton sa aton mga members na nakalabot na 60 years pag na-separate na sa ilang nga employment o kung naguntat na sila practice ang ilabi nga profession or self-employment. Amo ni siya niya tawag nga optional retirement. Para sa technical retirement naman niya, amo ni siya ang mga members naton nga nakalabot na 65 years old regardless man kung sige pa sila obra or practice ang ilang nga profession. So dapat may kita minimum nga monthly
120 contribution sa SSS para maka-avail kita ng retirement pension. Yes, ma'am. So magamba kita 120 months, so pulo siya katuig nga hulog, Hulog ma'am, no? katuig, oo, nga sige-sige hulog. Yes, ma'am. So ginhambal mo to nga kung technical nga retirement, amo na siya ang 65. 65, yes sir. Oo, ang optional naman if makatungtong ka 60. 60, oo. Yes, applyan man na nila, ma'am. Oo, pwede na nila ma-applyan. Okay, ma'am. So, going naman to sa ano, ma'am, no, sa mga concerns. Ano ang kalabanan nga kabangdanan nga hindi dali-dali maka-pension, ma'am, ang isa ka retiree? Oo sir, no, amo ginilaban siya nga ito actually nga problema, especially sa mga workers nila naton sa mga sugarcane farms, mga laborers naton. Sir, kaya is abala hindi sila nang aware bala no kung ginahulugan, magud sila sa ilang SSS na contribution. So, ang iba ni sir, paglabot nila 60, abi nila ma-apply sa SSS ng retirement, kompleto ilang nga hulog, kay gali, kulang, wala sila nahulugan sa ilang employers. So, amo na nga nagadugay, sir, ang ilang processing sa ilang claim nga retirement. Ang iba naman ni sir, kung damo, bala na ubrahan ng mga employers, lumpat-lumpat sila. Kasi sa mga asenda, kung makasaylo sila ulubrahan, ginakuhaan sila bago nga SS number. So, kung damo kita SS number na mag-file na sana sa aton nga benefit, kinahanglan ipa-consolidate ng ano yung aton record pag ipa-cancel ang iba ni SS number. Kaya dapat sa isa ka member, isa lang gid na sa SS number ang issue sa iya. Pag bali, for life na nasa bali, amo nang gamito niya kada mag-apply sa or mag-ubra siya sa private sector. Ang iban sa sir nga diferensya, no, nga delay man ang ilang retirement nga claim, may tungod nga may discrepancy ang ila bala nga SSS records. Yes, ma'am. So, make sure tagid as early as now na ang aton nga mga ngalan, ang aton nga date of birth, insakto bala sir sa SSS, gasunod sa ilang nga mga documents, especially ang birth certificate ng Yes, ma'am. member. Kay kisa mga damo to records naton nga sa especially sa mga una pag ito nga chimpo, no? Oo, sir. Sa damo sala-sala. So, Oo, mga gamay lang letters na bala sir na I or E, mga amuna, Yes. or O or U, na dira sila sir. so dra sila Diferensya. nagka-problema. So ang ma-advise mo, ma'am, nga mas nami nga kung temprano pa lang i-update na gid Oo. nila, ma'am. Check on gid. Yes, sir. Subong especially, sir, no, kay, ano naman ta, sir, nag-digitalize naman sir ang SSS. Wala, sir. Yes, Kaya ma'am. kita SSS na website, ang www.sss.gov.ph, kung diin nga pwede makaparehistro online ang ato ni SSS members. Yes, So, ma'am. once makaregister sila, ma-check nila, sir, ang records nila, sir, employment history nila, pag ang contributions nila, kung nahulugan sila o na-report sila sa ilang nga employer. So baka nami gid, ma'am, no, very accessible kung may ara lang man Yes, sila sa sir. internet. So dra Internet mismo sa connection cellphone nila, ma-check Oo, nila. sir. Speaking of cellphone, sir, pag kita, sir, nga SSS mobile app, Yes, ma'am. once maka-download ng member, dira, pwede gid na ma-check man, sir, no, kung maka-apply pa da siya sa salary loan man. Sa dra mismo, ma'am, pwede sila ka-apply. Yes, oo, sir. Okay, Sa ma'am. mobile So app lang. yes, ma'am. So maliban nga ma-check na dan ilang records ang ilang hulog, so pwede pagid na nila maka-apply dra mismo kung Yes. kaso may emerhensya sila nga ma-experience, Oo, dra sir. sila ma-apply. Tapos, oo. Actually, sir, halos na, no, nga services ang SSS, para na sa aton nga website ang application. Maliban na lang sa duwa, sir, mga death certificate kag disability, ang halos na nga sa ara na gid sa online nga applyan. Okay, ma'am. So, nabatian to sa aton yung mga tagpalamati, no? Going back lang to, ma'am, sa anong remedy, ma'am, nga for example, ang salabi ara sa employer, why siya naghulog sa iyang member? Ang aton nga employed, sir, no, nga member, pwede na siya kakadto sa bisan diin lang nga SSS nga branch, ma-fill up lang siya, sir, sa complaint affidavit. So, Yes. kung may ara siya, mas maayos, sir, kung may ara siya mga employment history niya, mga payslip niya or company records para makafile siya sa complaint against sa employer. Kasi ng kamiya, ma-investigaran na siya namon. So, masukot namon ang employers ang dapat nga nagakaigo nga SSS na contribution sa members. Okay, ma'am. So, amo lang ang i-secure lang nila nga mapamatud-an Yes, sir. nga employed sila sa amo na nga tao, ma'am. Tapos maka-file na sila sang complaint.
Yes, sir. Ano na siya kadugay, ma'am, kag ma-resolve ayhan? Depende na siya actually, sir, no, kung mga diin ang iya nga employer. Kung diri man lang sa Bacolod, kung sa Negros, no, nang nagapalit ang iya nga employer, kag sinima lang bala, sir, mga 2,000 na, sir, ang date sang period sang iya ginareklamo na maano na siya, sir, naton, makatuan na naton ng employer, ma-check na ang payroll nila, pag ma-assess na ng employer sa iya nga delinquency sa amo nga tao. May ara pag iba niya, sir, actually nga diri na sila pero ang ilang employer nga ginareklamo ginubahan siya una ara pa sa iba nga lugar, so ginapadala na ang ilang nga complaint kung diin to ang pinakalapit ni SSS branch sa iya nga employer. Kung hindi na for example, mama-contact ang iyang employer. Yes, so. Actually, sir, maski nagsira na sir, no, ang employer niya, ginakantuan ta na Japon kung ang tag-iya to, sir, ginapangita tagid na siya pati ang iya nga mga legal heirs. Damo na actually, sir, mga instances na especially sa mga sugarcane farms bala, sir, nga Yes, ginasupot ta maski ang ilang nga mga legal heirs ginasupot ta gina sila kag nagabayad gina sila, sir. Kay amula na, sir, no, medyo lawig lang gid, sir, kay may proseso kita nga ginasunod. Okay Yes, lang tani kung ano man bala, sir, aga-cooperate man ang mga employers, pero may iban nga employers nga wala ga-cooperate, nagkapasaka kita na sa ang kaso sa ila sa korte. Yes, ma'am. So, criminally liable sila, ma'am, Yes. no? Kaya ang SSS, sir, is a special law. So, criminal liabilities ng employer kung hindi siya magbayad or mag-report ng iyang mga tinawo. Okay, ma'am. So, bilang warning man na sa mga employer, no, nga Yes, oo, sir. ano sila magdeduct. So, updated sila magdeduct sa ilang tinawo, pero hindi sila updated Wala nila magbayad. Oo. Yes, sir, sir. Okay, ma'am. Kung may Yes, ma'am. kapag kita na, sir, sa employer, wala labot o contribution, may penalty pa na, sir, nga ginasupot na 1% per month, 2% per month na siya, sir, ha, Yes, mga ma'am. unpaid na contributions. Pag kung may contingency na ang empleyado nila, may damages pa kita na, sir, nga ginasupot sa employer. Okay, ma'am. So, may ara pagid penalties. So, maliban nga Yes. makasuhan pagid sila, so may penalties pagid. Mamalayran Oo, sila, sir. may penalties pagid. Oo. So, kung ma-convict sila, sir, wala labot nga mapriso sila, may aragi sila yung balayran, Japon, yung civil liability sa member. Yes, ma'am. So, muna nga mas mayo nga bayran na gid lang naton sang insakto. Kag isa pa maluoy man kita sa aton nga mga empleyado. Kung amo Oo, na sir. iabusuhon ta Oo. pa. Ma'am, sa sining nga tion sang pandemic, COVID-19 pandemic, may ara ka mo mga bag-o nga patakaran as compared to the previous, ma'am, nga wasang wala pa pandemic? Oo, sir, no. Actually, subong kay kundi ng pre-pandemic, damo gid na mga members naton gakadto sa aton nga mga offices, mga branches. Yes, So, ma'am. subong, sir, medyo limited na, sir, kay gina-follow man kita sa health and safety protocols bala sa IATF nga limited lang ang makasulod sa opisina. So, by appointment na siya, sir, ang pwede lang makasulod sa opisina kung mag-file sila sa ilang claims ng over-the-counter, dapat naka-register sila online kay ara dira ang aton nga branch appointment. Ang aton lang gid nga walk-in ang magbayad lang gid bala, sir, ng contribution sa aton nga mga salarin. Yes, ma'am. Pag ang iban pag gid, sir, nga mga over-the-counter lang ang mga verifications, nga kung may mga pamangkot sila or kung iban sila dula or nila kadunggan sila nga SS number, na pwede na sila kakadto sa SSS walk-in, pero may ara kita number coding pagid para dira sa ila, sir, sa mga walk-in. So kung ang ilang nga SSS number nag-end sa 1 kag 2, Mondays na ang ilang nga schedule nga magkadto sa mga SSS branches, 3 kag 4 Tuesday, 5, 6 Wednesday, Thursday 7 and 8 ang punta sa SSS number, kag 9 kag 0 kada Friday. Yes, ma'am. So, applicable man ni ma'am sa mga over-the-counter nga magbayad ang aton nga number coding? Walk-in lang siya, sir, sa mga gusto magbayad, huwag tayo gahatay, sir, ng number coding. Pwede lang galing kay amo lang may number, pila lang galing sa Japon pasulod. Okay, ma'am. So, kung magbayad kaya sa SSS, okay gid yang walk-in Yes, ka lang. Oo. Kung may concerns ka, over-the-counter concerns like verification to ambal mo, ma'am. So, amo na Okay. ma-follow kita sang number coding. Yes, sir. All else nang kinanglan magpa-appointment. Napa-appointment. Yes, ma'am. Online appointment, ma'am, no? Yes, sir, sa aton nga SSS nga website. Okay, ma'am. Antes kita magtakop, ma'am, luyag mo maghatag mensahe sa aton mga tagpalamati.
Yes, sir, no. Subong, may ara kita mga pandemic relief and restructuring program para sa aton wala sa mga members na may dugay na nga may salary loan. Pwede sila ka-apply sa salary loan sa NLC condonation naton. At talamin siya sa September. Ang sa employers naman naton, sir, nga kay last year daan sa damo nagsira or nag-downsize ng mga establishments. Yes, ma'am. Ang iban nga employers wala bala, sir, ka bayad, kahulog sa ilang contribution sa mga tao nila. Itagaan tanin sila, sir, subong condonation na program para kung magbayad sila, ang premium na lang, sir, ang ilang bayaran, ang ilang penalty makondon. Pero ang applicable period niya is March 2020 to onwards lang din siya, sir. Okay. Ate, sige ma'am. May pahabol pa ko gali nga pamangkot, ma'am, no? Yes, sir. May ara bala i-expect nga increase ang mga, ano, ma'am? Mga Pensioners naton. Oo. Pang last na to, sir, nga additional is 2017 pa. Yes, ma'am. Subong, sir, ang ginahulat nga additional nga 1,000. Wala pa galing subong, sir. Ginahulat-hulat naman, sir, nga may ara. Okay, ma'am. Kay may nagpapamangkot lang, ma'am. Oo. Okay. So, Kabaloon, dagid ka, sir, kung may ara. yes, ma'am. So, ang 1,000 na ginaulat gida nila, no? Oo. Yes, bali. ma'am. So kay base nga ton pagidaan nga gobyerno pangatubang sa COVID-19 pandemic, so ang fund, so may do halos tanan man apektado man. Apektado, ho. Ganun Yes, lang, ma'am. sir. So thank you very much, ma'am, for your time, Madamo mga salamat, sir. yes, ma'am, for being with us, no, para sa aton nga mga tagpalamati. So I'm sure damo gid sila nabalaan kag damo na intindihan pagid sa aton nga SSS. Thank you. Okay, ma'am. So mga kaabiyanan, namuyad to ang aton nga guest, no? No, si Ma'am Charis Magdalene L. Avila, ang Regional Communications Officer, Visayas West 1 Division, SSS Bacolod. Thank you gid biliwat, ma'am, sa pag-upo di sa ato, no? Sa subong ation, luyag naton i-greet ang tanan din naton nga mga avid nga mga watchers ang aton nga first Facebook Live. Sobra sa duwa ka tuig wala pa ang pension. Okay, so may mga concerns gali din, no? Galing kay Wai tato na entertain kay may ara kita sang gin prepared nga question. Okay. So ang inyong mga concerns pwede lang na naton makadtugid sa or ma-inquire mismo sa SSS. Okay, so maayong hapon, Ma'am Ana Sinoro. Maayong hapon, ma'am. So pero may ginigatan-aw sa aton si ma'am, no? So, thank you very much, ma'am, sa continue sa pagtanaw sa aton. So, ang NOC po, luyag sa siningatian luyag naton nga i-remind liwat, no, magpaandam sa mga tagpalamati nga kung may mabaton kamo nga text message kag nagpakilala nga si Police Colonel Romy I. Palge, ang NOC po Provincial Director, kag nagapangayo sang donations hindi ina matuod. Kag isa lamang kapag into sa mga luyag makakwarta sa hindi maayo nga paagi. Gani mag-andam kita. So damo sa sinidaan nga tion, happy holidays dapat miara gid Japon nga mga nagapang-scam. So halong kita dara, no? Kag subong mandaan miara kita mga online payment. So mabalaan nyo na nga scam na kung gapangayo sila sang inyo nga one-time PIN or OTP. Kay tuyo nila na i-isla ng inyo password, kuhaon ng inyo account, especially mga banking na ninyo, kay tapos kam-kamo na nila ang kwartada. Subong man, may haraman nga mga bad experiences sa ginatawag naton nga GCash, no? So, ako may kilala gid ko nga na biktima siya kay iya nga GCash na hack. So, according sa iya, hindi secured ang GCash kinadulaan sa sang kwarta. So, especially hard-earned money, no? So, masubo. Nga, imbis nga ikasadya ni sa tion sang Christmas, may amo pagid niya nga mga scam, no? Nga pang-hack kag panglamang. So, continue to like and follow ang Facebook page sang NOC po, ang Negros Occidental Police Provincial Office. Kag mag-subscribe sa amon YouTube channel, ang PIO NOC po, kag i-click ang notification bell. Kita naman maginapdanay sa Madason nga Domingo, alas 3:30 tubtob alas 4. Kita man mabatian sa Alagad News FM sa Hinubaan. Ang inyo kapulisan sa Negros Occidental nagaserbisyo sang tampad kag matuod-tuod. Sa liwat maayong hapon. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pilipinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!